Nagapaanda mga Archdiocese of Haro sa publiko nga hindi gid magpatiplang sa sinuman nga masami nagagamit sa mga bersikulo o kung mga pulong halin sa Biblia. Kangot ini sa masamiman nga paggamit ni Senate President Alan Peter Cayetano sa mga Bible verses sa iya mga pahayag sa interview sa Bombo Radio kay Monsignor Militon Oso, ang direktor sa Haro Archdiocesan Social Action Center. Iagin pahayag nga bisan ang demonyo nagakot man sang Biblia. Suno kay Monsignor Oso, mahapos lang para sa iban nga magpanago sa likod sang pulong sang Dios apang hindi maayong katuyuan. Dugang niya hindi tanan nga mahilig magbuya sa mga pulong nga halin sa Biblia ang nagasunod man sa kabubuton sang Dios. Ning rason suno kay Monsignor Oso nga importante nga mangin vigilante gid ang mga pumuluyo kag mangin mabinantayon agud malantaw sang maayo kag mausisa sang husto ang personalidad o karakter sa mga tawo nga masami nagagamit sang Bible verses. Yaring pahayag ni Monsignor Militon Oso. Hindi mo na abi maaplikar sa iya eh. Kay bisan sa santos ng kasulatan, makita natin bisan demonyo nagakot sang Biblia. Hindi tanan nga Bible quoting nagasanto sa kabubuton sang Dios. Kay kahapos abi nga gamiton ang pulong sang Dios kag magpanago ka sa likod sina eh. To appear Diyos noon, to appear very religious, hindi kita da magpatiplang. Ang akon lang, wala ko sang ginahambal nga kung ano pa, pati demonyo nagagamit sang pulong sang Diyos. Remember, sang gintintarya ang Ginoong Hesukristo? No, Bible quoting man ang demonyo. No? So hindi tanan nga nagaquote sang santos ng kasulatan, nagasunod sa kabubuton sang Diyos. Ganit diri, masulod ang aton pagka-vigilant, binantayon, pagka-incisive sa pag-analyze sang ila ginapanghambal. Si Monsignor Militon Oso.